talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected Sige, pabalik na rin mga kabanan sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 36 minutos na. Ang nakaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi. Kapag pamati din sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. O sige, this time, unahon na to ko ang report no, ni Bombo Ansindo Sorilla. Samtang nag-travel sa Kagawad, Peter Nubli upon sa kay Kagawad Burgos, nag-monitor sa ato na. Thank you, kid, no? Bahauti, dugay-dugay ng mga weta ka kita ay paray, no? Prosige lang, kita ay mataperme di sa kangina, no? Sa on-air, sa 630 kHz, kag sa Facebook. Lubong man sa YouTube. Ang Commission on Elections o ng COMELEC, liwat nga reiterate, no? Ang ining pagparigayon, balasang siring argumento, no? Sa mga posters, especially sa bahin sang aton nga mga no, nga mga private institution, no? So way back 2013, no, sang tuig 2013, sang ang Supreme Court, no, nag-issue sa dimakabanan sang TRO, no, sa pagpauntat sa Commission on Elections o COMELEC from enforcing its order to have tarpaulins with the names of candidates, no? Nga sadto ti nangin kwan ini, no, nangin talk of the town ang reproductive health law. Nga dumduman niyo may binutang di bala sa tubang sang Bacolod San Sebastian Cathedral, no? Sang anti-RH nga mga senador kag ang team patay kag team buhay. Kung anti-RH kaya sang una nga senador, team buhay ka. Pero kung pro-RH kaya, team patay ka. Berte, no? Pero ay ginagdulot ang team patay, oh. No? Halos ka laban, nagdalaog man Japon, no? Oh, sa team patay, tiyara dagani ang gara. Tidig sa inyo, dadalaman, no? Pro-RH. So, Cayetano, Alan, Enrile, Escudero, Hontiveros, Ligarda, tiyan mo ni Japon, dalaog mo ni Japon. No? So, pro-RH na sila iya. No? So, ang team patay kag ang team buhay. Sadya ni mo, no? Te nagpagwa dire, no? Ang temporary restraining order ang Supreme Court, no? Nga pabor sa Diocese of Bacolod, no? Sa sining oversize iti dapat kuno kuan gid mo, no? Nang 2x3 gid. O team patay, team buhay, tarpaulins. So, uptan nilista sa mga candidates nga naga-support sa controversial nga RH law, no? Team buhay ang mga names man nila ti ara, no? Nabutang man sa bahin sang tarpaulins. Pero check naton dugang diri nga klaro, no, sa Commission on Elections sa kay Bombo Ansindo Sorilla. Bombo An, sa report please come in. Bombo Pons, may panugyan ang COMELEC Bacolod, no, sa sining naghilapit nga pagsugod sa local campaign period na to. Nagdaro na to nga this coming di ba? March 25. So, syempre, subong wala to na, no, may mga preparasyon na meron na sa national at igasugod na yung kinampahanan, pero hindi man maripod maligar sa aton, no, na do somehow nagainit naman gid sa karon, no. So meaning, no, panugyan iya sang COMELEC bumupons sa mga supporters abo na medyo relax lang kag sa mga kandidato man, no, nga above level lang niya ang nagahilapit iya nga May 2022 election. Subong ang COMELEC
isa gid sa mga masako bumbupons, no, tungod nga preparasyon ang Bureau of Election Inspectors. May bala naton February para niya nagasugod na ni sila iya sang sang seminar until sa March 25. Bumbupon sa mga technicians gani, no, natapos na sila iya. Pero mga BIs ongoing ni kag nagkalain-lain nga mga venues ang ginapatigayunan sa seminar diri sa may siyudad sa Bacolod. No, bumbupon sa dugang pala nga pagpahayag pamatian naton si Attorney Revo Sorbito, ang COMELEC Bacolod head naton. Hindi Anong sa COMELEC? Ang suspension, ang TRO, only applies to Bumupon? Yes. Bumupon? Hindi na. Okay, sige. Okay na siya. Sige lang, kuhaid lang bubuan. Oo. So, amo na gani, bumbupons, no? Sa ato niyang mga kautuhan, kada sa ato niyang mga kabombo, amo nang ginambal natin kami ara sa ngayon siya sa gobyerno nga pinakamasako subong amo niyang COMELEC kay manti nagasugod ang national campaign period, ang local na nagsugod na, pero bumbupons sinabaluan tamanti way untat mara nga libutay man diri sa aton sa may paribot man diri sa may siyudad sa Bacolod. Ang eleksyon amo gini ang preparahan subong, no, sa aton iyang mga kabombo, no, bombo pons, no. Gani pamatian naton ang kamahin liwat, sige, no, dira sa aton kami. iyang interview kay Attorney Revo Sorbito. Bubuan? Palapit-lapit be. Bumbupon? Do negative. Sige. Anyway, no. So, amo lang kabahin sa aton iyang anyway ang interview naton bumbupon sa kay Attorney Revo Sorbito. Wala. Okay. Mo yung ginagamit ko. Sige lang. So, say man ni Japon, police man Japon. Hindi bumbupon. Sambal ko na ang preparasyon akon sa mga BIs bala, no, kag subong manti ang iya na iyang mga pahanumdum para sining nagahilapit nga May 2022 elections sa bumbupons, no, kay sambal na ang local pagid nga campaign period kay manugsugod na niya sa March 25, no, para sa aton iya nga mga kabombo, no. So amo malanggid ina, no, ti karabanan sinaya ti ang kauling maghambal kaya mga postering ya ti mga masidiin man lang yan nationwide concerns man gid ina ya bumbupons ti nabalon kay na ganing report naton earlier bumbupons nga ang mga postering niya ang sa mga campaign materials siya kung sa private property kasubong niya pwede ka malang na iya makapost, no, o makabutang dira kay tungod nga may recent nga temporary restraining order ang COMELEC, no. So pero kung sa public places amo na dapat ma-abide kagid sa 2x3 no, ma-abide kagid sa 2x3 nga rules, no, sa COMELEC, no. And then ang mga BIs nga gina-training bumbupons kung balikan naton mga 900 ni sila kabilog. Ang numero subong nagdoble man kumpara sa mga previous elections because bumbupons ang numbers ng classrooms ginadoble man na siya. No, sang una, let's say ang makaumudar nila sa isa ka classroom na sobra isa ka gatos yung mga botante, pero subong yung bumbupons because of the minimum health protocol gintunga na siya ang isa pagid ka clustered precinct, no. So that is why nga nagdoble man ang numero sa mga Board of Election Inspectors nga balikan rin naton bumbupons ongoing, no, ang training sila, no, ongoing ang training until sa March 25 nga nasuguran ini sa bulan iya sang Pebrero, no. So amo na ang preparasyon dira, no, sang COMELEC plus pabumbupons nga ti mga sorties sa mga rallies yati wala man ay undat, no, especially sa national pamanang subong kay ang local ya again hambal na naton ang local campaign period masugod ko man inaya sa March 25. So anyway amo na bumbupons, no, ang update report naton nga madulong sa bahin iya sang COMELEC Bacolod.
Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindo Surilla. Oras sa Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Tiyan mo na siya, no? Ang sa mga BIs naman. Pero liwatan naton nga suliton, no? Nga hindi gidya kag wala gidya sang kwan, no? Sang deber, no? Ang Commission on Elections, no? O kon sang COMELEC, no? Nga kon sa diin ang aton sa nga mga kautar at the same time ang aton sa nga mga kabombo wala gidya sang kwan, no? Wala gidya sang ginapahayag nga may authority, no? Sabahin sang sining nasambit iya mga kabanan nga kwan, no? May authority sa nasambit nga poster. Klaro, no? Sabahin sang isa ka kwan, no? Klaro diri mga kabanan sabahin sang desisyon, no? Sa Supreme Court na pagpagwa sang temporary restraining order. No? So solito ka ang timpatay to muning nagboto ya against, no? Sa reproductive health bill akon RH law naton, no? So ang mga nagboto naman niya pabor, no, sa pagpatuman sa reproductive health law, no, naton amo na ang team patay or team buhay daw gibuhi bla nila, no? So tiambot ko nagdulot manggid, no, do ay man Japon, no? So tiamo na at least importante ang klaro dira, no, nga why na lang kita sang pasilabtanay kay pwede ta gini magamit mo. Kaya kabalo ka mo, ang simbahan, may right man sila yung kagalingon. No? So, mula na galing, kay hindi lang ta makasiling fair man git, kay kung kaisa may mga biases man kita mo. Isa kisa sa aton. No? So, hindi man malikawan, may endorse man niya ang simbahan. Every election. Bisan pa nga may separation sa church kag state, no? Hindi man sila matudloan niya sa gobyerno, may ka-intervene ang gobyerno dira sa ila, no? So, ang simbahan makapriyan tawin niya gabayad tax, no? Kay wala man sila sweldo, no? Ang ila man lang niya nga income mo ning kung may mga patagunon dira kasalbon niya glubong, no, mga pamisa, mo dira man lang na sila iya. Pero bisan paano buhi man Japon sila yan, no? So mga buhi man na Japon nilang ila si tagsak mga kaugalingon. So 2/3 pero sa mga public places naton, no, sa dili makabanan amo lang ning aton nga kuana, no? Amo lang ning aton nga ipanumdom sa mga politiko bla, no, para nga hindi maglalain ang buot mo, ang buot ninyo kay balo ko mo may mga politiko diri nga sobra pa ka bingit sa kuring mo. Ako kakason gani ang iyang tarpulinte dayon niya wawaw, dayon niya pa-interview, dayon niya post sa social media, no? Pero sa pagkamatuod illegal ang poster nga gimbutang niya da. Kamuya sa insakto. Pero ang inyong mga supporters, no? Somehow basi kulang sa instruction mo na gani ako ga panumdum ko para hindi maglain ang buot ninyo, hindi no? Hindi hindi ka mo magsunggod, no? Pero makuring ka mo nga bingit, no? Hambalan nyo no? Nga ibutang tagid sa posters designated area. Dira tagid ibutang, no? Sa posters designated area. Mga public places, plaza, isa na, no? Sa mga posters designated area naton. Pero sa mga postes ang Seneco, sa street lights ang syudad, illegal ginaiya. No? Kung akusar ka mo, no? Kasi may right man kita yung magkanto sa korte mo. Kung may mga ebidensya man lang kita. No? So, mula na nga ito na. Kay, although to, pwede ta mambaldo mga bata, gamay kita, bata, jutay kita. Ang gamay-gamay lang karong kung dayon ta tiri. Dayon ta piyangak. No? So, amo na siya ang insakto. No? So, giho lang bla ka mo da sang insakto kag legal bla. Kay waay gina sa may tandog da sa imo. Di bla?
sige. At least, klaro kita dira. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa kaligat sa taknang alas 7. Sa gabi rin sa ato siringa para tuntunan. Kanto kita sa bahinsang balita sa Negros Occidental Provincial Capitol. No, po sa kay Bombo Dennis Rubica. No, kay hibaloon naton iya makabanan ang ining kuana. Ang preparasyon man sa probinsya, although ang syudad yan at check naton ng ligad nga preparado na sila sa National Vaccination Day. Ika-4 na ni. No, nga National Vaccination Days naton diri sa may bahinsang pungsod Pilipinas. No? May vaccine nga ipadala ni Liga dire dito kahapon to or sang Monday ang 25,000 doses ang Pfizer vaccine do para to sa mga kabataan, no? Kaya nag-resume naman mo ang vaccination sa mga nagaedad 5 tubtob 11 anyos. So sabay sang aton sa nga mga kauturan sa probinsya naman niya kay dako-dako pa ang lalagson sa probinsya sa Negros Occidental sang number of vaccinees. Numero sa mga bakunahan para ngati malabot naton ang herd immunity sa probinsya. Pero daw dako ining development kay kuha na kita, no? We are on the road na, no? Sa level 1. Ma-level 1 na kita iya makabanan sa bahin sang Oktubre sa Marso 16. Sa Marso 16, no? Kuha na kita ma-level 1. March 16 to 31. Diri sa may bahin sang area, no? Sa diri makabanan sang probinsya sang Negros Occidental. Sige tani ang bakuna, ang vaccination tayo ha. No, sige bisan pang nagdubo na ang aton sa nga kaso, no? Sige sa gapon aton sa nga vaccination. So hindi kita diga siling mauntat na kita kag daw ay nakita sanggana, no? Importante subong nga may protection ka man sa Japon, no? Sa bahin sa imo kaugalingon. No? So amo na ang importante, no? Kay kabudlay no? Especially kung nagalakat ka adlaw, no? So kinahanglan nun tagid ang bakuna. So mga pila expected nga maga-participate sa National Vaccination Days, ika-4 na National Vaccination Days naton. Check na to si Bombo Dennis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capitol. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bobo Pons, wala man sa hatag nga target numbers of vaccinees no, para sa Provincial Negros Occidental buwas no, sa ika-4 na naton nga National Vaccination Day. Bobo Pons nga 3 days no? March 10, 11 kag hasta sa March 12 no, muni ika 4th bayanihan bakunahan. Pons, no? So kahapon kag siring adlaw kadamo na sa mga vaccine no nga nagalabot diri para iya sa probinsya sa Negros Occidental. Bumpos kahapon 25,000 ka doses sa Pfizer vaccine nga nagabot. Kay na Pons aga pa na-rebatch naman sa mga vaccine nga nagabot 10,140 vials ang Pfizer or equal to 60,840 doses. May ara pa 3,760 vial o doses ang Sinovac plus may 2,030 Ara vials. pa sa Sinovac subong? May ara pa, may nag-abot pa Pons. Dumdum ka na kung Pfizer na lang bilhin kag AstraZeneca? May ara pa, may mga... Hindi ka madulang sa Sinovac, no? Hindi niya madula kay ti. Iba mo naman mo Pons kung madamo sing... Mo yung una, gid nga vaccine tadi mo. Amo na una nga vaccine mo. Kag kano mo damo kato ni sing nagikan sa China mo Pons. Ha? May ara pa gidugang kay na nga 2,030 vials sang Pfizer for Pedia. Pons yung ginagamit sa 5 to 11 years old nga pagbabakuna naton. So ini 2,030 vials ikabalit isa sa 20,300 doses no sang Pfizer for Pedia no nga nagalabot so kuno mo damo ni bumpo sa mo ni gamito naton sa 3 kadlaw naton nga bayanihan
bakunahan o kung fourth national vaccination propose nationwide ini siya na nga patigay naman sulod sa nga tatlo kadlaw no sa sini sa mabot nga Sabado Bombo Pons no kay sunod sa kay Tony Refano Diaz ato si provincial administrator nga mas tagaan pagidila karon sang prioridad ang aton nga mga senior citizens no kay aton sining mga senior citizen Bombo des Negros gamay-gamay pa nga porsyento sa ato senior citizen ang nabakunahan no muning siling lang daw muning ginambal man sa ligad to sa DOH official diri sa ato probinsya nga dapat ang 8 naton kategory muning mga seniors di medyo ibulobolto naton anay ang aton pagpamakuna kay gamay pa diri sa may probinsya sa Negros Occidental Bomopons no kung madumduman sang first batch naton o first bayanihan bakunahan naton giniwat naton sa November 29 to December 1 ang second batch naton sa December 15 kang third bayanihan bakunahan sang February 10 to 11 ibuas March 10 to 12 amo naman ang iakapat naton yang national vaccination di bumpo. So kay Dr. Diaz wala problema bastante kita sang supply sang vaccine no diri sa probinsya ng Negros. So mga GIOs naman amo naman ning hampang na bumpon sa masunod nga tatlo kadlaw no sagtagsa nila kamo na syudad di naman ta tira sa aton mga pagpumakuna no from 5 years old to 11 years old hasta na niya sa 60 and above years old bumupos kay kompleto kita sa bakuna may vaccine for pedya kita may vaccine for 12 to 17 years old ang ato legal age 18 to 59 kag may mga vaccine makita para sa ato mga senior citizens sa Bombo Pons. So expected ato sining provincial administrator nga mas damo kita na sa ning tatlo kadlaw nga fourth national. So, ikapat na ni? Yes. Ikapat na? Yes, ikapat na nga national vaccination po 3 days ini. Ning buwas March 10, 11 and 12 sa Sabado. Muling tatlo naman kadlaw ning tirahay sing pagbakuna naton nationwide buong posto naton sa Negros. Preparado na kita para sa 3 days naton nga vaccination bagod kadamo no linibo-libo ka mga vaccine na nagabot since kahapon tob kaina sang aga Bomopons. Pamatihan ta si Provincial Administrator Attorney Refando Diaz. Additional supply of vaccines that we can utilize para naman sa aton nga vaccination campaign sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Again, with the aim of attaining aton herd immunity, 70% of our population, and of course prioritizing those who are ang aton nga mga age groups nga daw medyo kulang pa sa kampanya, no? Ang 8 ta seniors na daw pa kita backlog. So ang unang subong ginalibot sa aton nga Provincial Health Office no ng mga staff headed by Dr. Ernel Tumimbang. So sige abot ang supplies and ang aton nga cold room do puno. So sige on naton ang aton nga pag distribute sa aton nga mga vaccines kundi intong LGUs naton nga may ara backlog jutay. Ang sa province alin sa una wala kita problema sa vaccinators, wala kita problema sa vaccines, no? Wala kita problema sa distribution because we are able to deliver the vaccinators and the vaccines where it is required, where it is needed, no? And on that period nga kinahanglan nila. Why kita ga-delay, why mo kita nag-usik sang oras, no? Nga hindi natin magpadalaan gilayon ng aton nga kinahanglan sa vaccines. Ang aton lang I think is ang iba na muna access nga malambot naton. Ang iba naman ang beliefs gid na may ara iba niya nga wala gid gana magpa-vaccine
and we cannot really compel them to get vaccinated. Vamos po si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So sa aton de category A, tubo mo po sa senior citizen, kuan pa lang 49.48% pa lang ang nabakunahan or mga 133,400 pa lang, no, kama senior citizen sa bugos sa probinsya ang na first dose, no. Ang second dose naton nga mga senior citizen naglabot na ini sa 126,385 or 48.66% mo po sa munang fully vaccinated, no. Kaya may nabiyan pa kita, garote masalusubra pa lang kita 50% or gulang po kita 60% sa ato sa target nga senior category A2, kung senior citizen Ris Negros nga na bakunahan na bumupon so gamay pagilang na mo nga liwat balikon ni sila sa aton nga vaccinators kasamente sa mga far-flung barangays nga mo nagkaroon ng isa sa mga strategy na nga ginapatuman sa aton nga probinsya, no. So do layo pa sa 70% tao. Layo pa ta bumupos gamay pa, no. Kasi kung gani nga aton nga naka first dose pa lang 49.48% pa lang first dose sa senior. Ang aton gani nga fully vaccinated is 48.66 pa lang percent. Bumuposo gamay pa kalit katama, no, nga amo na bilang siling ni Atty. Diaz nga isa diri sa mga problema na sumalang nila kung nga magamay manubo pa nga aton mga senior citizens sa probinsya nga nabakunahan bangod sila aton ing pila ka mga banwa or mga syudad abi nga may mga malagyo nga mga kapurukan especially sa mga nabukid nga area nga mabudlay para sa mga senior citizen nga mag-travel makadto sa sentro, sa barangay or makadto sila sa proper sang banwa, no? Tiban ko bukod tigulang na hindi na makasangkol makalakat tapos may mga balatian pa amo ning isa sa rason nga wala sila mabakunahan. So amo ni kuno strategy inakadtuan na kay aton nga mga medical personnel yung nagamanla po sa aton nga mga quarantine facilities, kunti mga quarantine facilities taway na kay wala mataka dala si mga pasyente. Gin pang pull out na ni sila, no? Gin pa augment ni sila sa POH tapos gin pang deploy sa mga LGUs nga may manubo pa sa rate of vaccinated individual. No, dito ni sila pang deploy kag amo na sa kuno ginapakadto sa mga bulo barangays dito magpambakuna hindi lang sa mga senior citizens kundi sa iban pang age bracket nga wala pa yama bakunahan. So strategy subong barangay na ang pagpabakuna especially sa mga far-flung barangays nato, no, sa mga nabukid, no, nga bahin sa mga mga syudad sa probinsya, no. So first day boss balod ako pilang yung first day nga kuan nga madangata sini kay wala man kita ginis man man kinaka Diaz kun may target nga ginatag ang DOH diri sa province para sa 3 days fourth national vaccination wayawan, no. Importante lang mapang kuan ni mapang-dispose na tanan kay mapabakuna ini mga nag-alabot ng mga vaccine sa aton kahapon kag subong iyang adlaw pamupans. So muna natin pila ka mga update o report balita gikan sa Kapitolyo Provincial ay ni subong po Dennis Rubica para sa pambansang radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na. Nagaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. No, so di amo ni sa mga kabanan, no, ang balantayan, no, buwas daw. So tululungan niya simultaneous, no, sa syudad, sa probinsya, bilog nga pungsod Pilipinas. Ang 4th National Vaccination Day o kung nagkitawag man naton nga bakunahan bayanihan. At agtan pila ka mapanamdan ni pabalik naton, no, Brigadier General Inocencio Pasaporte may kopo naton sa latest nga follow up naton development, no, sa sining natabo iya makabanan, no, nga report
nga enkwentro. Sa report nga bataw to enkwentro dito sa barangay sa isa ka barangay no sa may Banwa sang Isabela. Barangay Amin. No, Isabela Negros sa Occidental. Anong latest kay development ni? Ibalanta sa ato sa ring pag panubalik. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Diriman sa aton sa ring nga parituntunan. Si 303rd Brigade Commander, no, Brigadier General Inocencio Pasaporte, no, may kompod na to sa buong gabi mga kabanan, no, to check, no, kag pagibalo sa pinakaligtas pagid nga mga impormasyon na nungod sa enkwentro nga nagluntad, no, sa barangay Amin sa Isabela Negros Occidental. Sige, na welcome naton Brigadier General Inocencio Pasaporte, sir. General, sir, good evening, live sa Bombo Radyo Bacolod. May kompod mo sa buong gabi, si Bombo Pons. Bombo Pons, nagapamati sa imo programa sa buong gabi. Mayong gabi sa tanan. Yes, General, thank you gid, no, sa sininga time. General, anong latest, no, sa sinatabo ng enkwentro ka sa may barangay Amin sa Isabela, so masubo-subo ini, no, kay ti may duwa nga ng mga nagkalamatay, so kumhimo pa lang ti para tani mauntat ang mga nagkalamatay dire. Tani, no, nagpungkuan ay na o kung naglaylo naman ang ini mautod nato na sa babaw, no. So anong latest sa isa ni nga way pa makinala, nakilala na subong general? Subnaw, no. Ano ko lang, no, so may enkwentro na tabo kayo na, no, sa kagaon
bisa informasyon mga ginhatag sa aton nga mga civilian nga ara ang presensya sa mga armadong NPA, so nakalabot ni sa aton na 62nd Infantry Battalion. So sila man naghimo sang sang mga measures nga ma-verify ni kaga upod sa nga aton kapulisan. So ara na nila enkwentro kay na sang aga pasado to mga last dos, more or less mga last 2:30 sa aga siguro ang grupo sa NPA, more or less mga pulo. So dito sa barangay amin sa Isabela. So more or less mga sa headquarters medyo malapit-lapit na medyo tupad ni sa barangay Libasman. Kung di nangara ang aton 62nd Infantry Battalion sa mukha na naging aksyonan nila dayon tungod sa presensya sa mga reported NPA. So na-encuentro nila na more or less mga pulo sa mga NPA. So sa result, duwa ka body count sa NPA ang nakuha kapatay. Ang identify ko si Virgilio Tamban, Akabidam. Amo ni siyang leader sang SYP platoon sang Committee Rayon na CBS, pero subong Committee Rayon Negros So kagkaupod pa isa nga sa subong hindi pa ma-establish kung sino ni ang identity niya. Gusto naman i-validate para tama nga ang identity niya, pero subong hindi pa clearly ma-establish ang iya identity. So sa resulta ng enkwentro na muli na tayo, and then may mga record ng atong tropa na duha ka caliber 45 pistol tag isa ka grenada. So sa nakabong enkwentro, unluckily na duha atong mga tropa na samaran, pero mga slight na lang naigon baga sa kamot amo ni si PFC Brillo kag si Corporal Alisasis. So ang aton nga mga samaran gindalaman na sa aton nga tropa na nakaabot man ang aton medical personnel dito sa evacuate man initially sa Isabela District Hospital, and then later on gidala diri for further treatment. Pero ang update sa akon is naman mga hindi man delikado ang ila kon ang ilang mga pisa. Sitwasyon. Oo. So kung i-assess naton General ang barangay amin, NPA infested gid man ini? Matanaw naman hindi ini infested ng area dahil lapit lang ni sa para neighboring barangay sa adjacent barangay sang barangay Libas. So sa sa resulta man kay na ang isa pa ka-wounded nga NPA nga nakapalagyo dito sa encounter area, dito nangayo bulig sa tupad nga barangay sa may barangay Kabkab, nangayo bulig sa mga pumuluyo. Kaga mo na magin-inform kita sa mga barangay officials, gindalaman siya sa barangay officials dito sa Isabela District Hospital. Daw ni ang iya nasa do medyo critical ni ang iya kampangan, pero amo gari na ginbuligan gyapon nabuligan siya nga madala sa hospital. So nakilala tong isa tong gindala na wounded si Roberto Ancino. Taga barangay sa Agustin sa Bailan siya. Okay. So dira nila na makitaan nga kung may samaron nga NPA wala na iya ginapatay sang army, ginabuligan na iya general, kag ginadala sa ospital para nga mabulong. Tama, usually mamana sa atong ginasunod sa international humanitarian law, as much as pabukara mabtal sa atong tropa dalon sa hospital. So hatagan ko lang ang si Tamban si Akabidam, siya yung CEO ni Kakwan SYP Platoon. Taga Kasingan sa Gihulngan. So ang update sa amon kay na, so i-claim ni sang iya pamilya, gibuligan man ni sang atong kapulisan from Gihungan na ma-prepare ang mga necessary documents para siyempre mamanayang na magpamatuod nga amo ni membro ko pamilya nila si Tamban, si Akabidam,
nga amo na no. So buligan gyapon ka giungan PNP ang pamilya para maklaim ang kadaber ni Akabidam. Oho. So taga-gihulngan ni no. So siya ang CEO sa SOP Paton. So siya man ang ginatulo sa mga ibang mga witness nga nagpamuno kung sa pamatay sang ibang mga inosente nga sibilyan nga ginatudlo lang nila kung at permi lang natudlo nila nga informante ka sibilyan without clear evidence nga informant ano. Ini mga ginapamatay nila usually amo nga hindi na mag-operar sa ila o hindi maghatag bulig sa ila. Okay. No, pero dugay-dugay nang iba ni sila general sa serbisyo sa hublag. Ano na kadugay? Based sa record naman, medyo dugay na ni si Virgilio Tamban Akabidam. Tungod na siya na rin na-designate niya siya sa SOP Paton. So medyo dugay-dugay na siya sa hublag, no? So tagagihol nga na siya. So pilagid ang iya actual nga tawo sa nidira? Ang estimate naman nga tawo niya subong nagnaog na nila na encounter man ni previously sa aton tropa last year sa Gihulngan. So daw nagnaba na niyang tropa niya nga dala, more or less mga 10 to 15 na lang niya ang ginadala niya. So ang additional information nga nabaton sa aton tropa on the ground, sila ni ang gapamatay no. So ang presensya nila dito sa barangay amin, accordingly do may ginaplano naman silang patron nga isa ka civilian tungod nga hindi man magpooperar sa ila. Okay, no? So ano pang mga reports ni sa ila? Base kung sila maning sa likod sang mga kung may mga reported nga extortion activities dira sa ginasakupan nila general? Kung tanaw natin overall, kaupod ni no sa panghadlok sa mga pumuluyo, sa mga civilian, at the same time, involved man gihapon sa mga extortion. Mabala na itong isa man lang ni tanan sila nga grupo diri sa area sa mga NPA diri sa Central Negros under CN1. So may mga respective naman na sila nga mga role o papel, no? Kung isa man, padalaan sila sa ang intended negosyante at padalaan siyang extortion letter. Pero ang manghadlok na amo ni ang grupo ni Bidam ko ara sa area nga ginawlagan ni Bidam ang isa ka negosyante o isa ka pamuluyo o isa ka medyo planters. So pwede nila padalaan so si Bidam yung manghadlok ang mag-execute sa ground. Iba man ang mangolekta. Grabe gali no. So ang ining pag topple down sa iya so ano mga epekto abi ni general no sa sitwasyon dira karon sa area sang Gihulngan? Somehow mga buhinan ni no, mabuhinan na continuous man nga buhin ang ila puwersa dira kag amo ni no amo ni yung galid sa ila so medyo maka-apekto ni sa effort nila especially diri sa Central Negros tungod na patay ni si Bidam ano. So kung tanawan natin responsibly ni sa mga different killing, so at least kung tanawan natin di sa mga biktima ni Bidam kagkaupod sa iya nga mga nag-execute sa mga innocent civilians, so matanaw naman medyo ang justisya medyo napaman no na serve no tungod na ano ganun sila naman as much as possible kung may ada pang opportunity magbalik na lang sila sa gobyerno. Pero kung hindi gyapon ng ating tropa sige lang conduct sa mga security patrol, security operations para ma-maintain na ang peace and order kaya hindi ni manghalit o manghadlok ini mga grupo sa armado NPA. So, ang isa ni General nga napatay, so ti amo man ni Japon proseso guro no sa kay Bidam ni nga kung may mag-claim, kung makilala na kung may mag-claim, ihatag man na sang militar. Tama kung natin sa pamilya no, mabuligan pa natin pamilya. Pero kung hindi ni ma-claim no sa funeraria, so amo gyapon pareho dito gyapon sila itong hindi gin-claim itong si Jory Kukubo ba ito kung ma-recall ko wala ito gin-claim sa pamilya. So base ang LGU sa Isabela mo man makapailubong mo lang makabulig mo sa paglubong mahatagan man sang tama man nga mailubong siya properly man. Okay. So, General, no, dire kita nagilapit ang eleksyon. So, ining
mga presensya sa mga rebelde na like sa Isabela, Negros Occidental, Naka-Oriental, ano sa pag-assess ninyo maka-apekto ini sa eleksyon nga pati nun sa May 9, Sara? Tuna naman hindi man maka-apekto, no? Tungod na may mga plano naman kami nga security plan nga i-implement sa area para ma-negate or ano man yung ilang efforts, no? So may hara kami nga mga i-implement mga security activities nga amo na, no, to ensure nga ang aton national ug local election maging mahilway kag matawhay. Kag ang mga pumuluyo is makalibre gid makaboto sang ila gusto nga botohon, mga national positions kag local positions. Oo, okay, no. So ang 62 sakop na sa 62 second na, no? Sakop ni asang area sang 62nd Infantry Battalion ining diri sa Isabela. At hindi man ining natabong enkwentro kay no sa barangay amin. Oo, okay, no. So kung mo sina madugangan pang persa, no? Kay tini matagusto no nga maapektuhan ang eleksyon bala general. Tama na, together with the Philippine National Police, we have been regularly conducting meeting together with the COMELEC to assess the situation, and appropriate security plan ang amon i-employ based sa current situation. Amon ang amon buhaton, ano? So we'll be deploying appropriate force para naman ang appropriate threat na mag-exist sa area sa munang buhaton naman. No? So we will be continually assessing pa naman ang sitwasyon sa different areas nga under sang areas ng 3rd Infantry Brigade. Sige. Lastly, anong imo nga mensahe, General, sa mga pumuluyo nilang sa Isabela, kundi may mga barangay infested, NP-infested area pagitang mga barangay sa bilog nga probinsya, no? Sa Negros Occidental kag sakop sang 3rd General. Go ahead. Ang ako lang ang ginapangayo sila, no? Nga ang ilang operasyon nga especially no kung aron presensya ipabot lang sa aton tropa sa mga barangay officials sa aton kapilisan kag especially sa aton troops on the ground para mabuhatan namon sang appropriate actions, no? Wala natin na ang ila presensya ni amo man nga nagahalit sang sitwasyon sa area, sige la pang extort, sige man pang hadlock. So kami no nagpasalamat sa mga pumuluyo nga sige lang suporta nila sa Army diri sa Negros, especially sa paghatag sa information regarding ini sa presensya sa mga armadong NPA. Bala namon nga dako nang na-improve no sa security situation diri sa Negros Island kag padayon pa namon buhaton ang amon trabaho para ma-maintain ang peace and order para maging matapay kag mahilway sa ang Negros Island kag ang mga investment kag mga development projects sige magsulod diri sa isla sa Negros. Okay. General, thank you again sa saring time kag may gabi sa imo. Sige, salamat Bumbupon sa mayong gabi sa tanan nga pamati. Okay, salamat. Brigadier General Inocencio Pasaporte, ato sa ring 3rd Brigade Commander. Una to tinag-recap lang sa no, gamay sang siring hitabo. Pero mga next ato no, nga mga proseso no. May ito kay ma-claim ang pamilya sang siring no, napatay. So kag ang napinasan to nga nangayo bulig sa mga residente. Gin atipan man sang gobyerno sa aton nga militar. Kag dira no makita naton no makabaran nga ang mga militar sincero iya sa siling istoryahan tang kalinong sang aton iya makabaran nga lugar. Speaking sa aton probinsya kag syempre no sabayin man sang kabugusan nga sakop sang 3rd Brigade no kami portion pa da no 1st district I think no sang Gihulngan muna sang 1st district kami sa Oriental muna sang sakop pa sang 3rd. Ti ko magambal ta barangay amin Isabela no so lapit na da sa Tabok da Negros Oriental na no ang dira sa Tabok no sang Isabela kay nagatuparay malang ini no sa bahin sang aton sa ring probinsya ang duha ka dalagpo man nga mga probinsya. And of course ang sa election
O dayon nun tagidya, no? Ang aton nga eleksyon sa parabuton nga bayon 9, no? Kay ti basi blang pumuluyo magakahangawa bla, no? Sa mga posible nga matabo. Nga base hindi dayon ang eleksyon because man sa saning enkwentro. Dugangan persato, no, sa mga militar. Although pila na di 18 na gani nimo, no, ka mga hotspot area gada identify sang Commission on Elections of Consol Comelec at the same time iya makabanan, no, sang Armed Forces of the Philippines kag sa Philippine National Police. Mga lugar nga infested kag may mga history, no, sa political rivalry last elections, no, kung saan ligad pagid nga mga eleksyon. So that's why nga hindi na madula dayon sa listahan sa mga hotspot area every time nga may ara sa election every 3 years. O di sige, no, so balonin naton iya mga grabe gali, no, kuan magaling iya nga kuan sini nga ranggo commander, no, sang SIP kung si Platon sang Central Negros 1, si Virgilio Marco Tamban alias Bidang. 31 minutos sa kaligan sa takna karasotso sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Sekta ma-report di Bombo Liani Silminado sa patrol. Ang ining kampanya bala sang aton nga ahensya sa gobyerno, Philippine Drug Enforcement Agency. Kung sa PDEA, no? Government kag law enforcement agencies nga kampanya against drugs ang may ara sang dako nga impact sa aton nga komunidad. Di ko matapna ta sa illegal nga droga or di ta mamatapna mapaganagan ta, no, ang ining illegal nga droga sistema de karon nga makabaran sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas, no. So ti bisan pa paano makuan man ta, no, mapahagan-hagan ta, mapabalik ta sa normal ang pagabuhi sa pilata ka makauturan, no, nga hindi magkalalong ang utok bangod sang sining nasambit iya makabanan nga droga. Di ang obra suyop lang nga suyop, no, sang illegal nga droga kag daw why na sang ginahimo, why na sang obra nga tarong. May interview diri, no, si Bombo Liani sa ka-Director Alex Tablate sang Philippine Drug Enforcement Agency, no, diri sa Region 6. Tekta si Bombo Liani Silminado sa piyak yang linya ay makaban diri sa aton sa ringa para tuntunan. No, so ti minilyon to nagligad, no, ka mga may 20 milyones, may 34 milyones, grabe ba? No, ka mga kuana, no, ka mga confiscation, no, sang aton nga mga otoridad, no, kapulisan, Philippine Coast Guard, sa Philippine Drug Enforcement Agency naton, no. So diri sa may bahin isang aton sa iya nga probinsya, no, sa Negros Occidental sa Region 6 kon sa kabilugan. Sige, okay na, Bombo Kim? Check ta, no? Si Bombo Lian ni Silminado sa Seringa Report sa Patrol. Bombo Lian, may gabi, please come in. Go ahead. Bombo Fon. Yes, go ahead. Yes, sa Bombo Fon, ipaligid ang utan natin ini ang Philippine Drug Enforcement Agency, no? Hanahanungod sini sa government campaign on drugs, no, kag anti-drug efforts Manila, kung ano kamusta sini Bombo Fon ang impact, no, sa komunidad. So sunod diri kay director sang PDEA Region 6 sa Bombo Fon, so nagina badako ini, no, ang impact sa government campaign on drugs sa Bombo Fon and anti-effort sini sa PNP kag PDEA and other enforcement agencies man Bombo Fon, no. Kung sa diin sa history Bombo Fon sang year 2017 mayara lang 2% nga mga barangay ang na-drug cleared, pang subong 2022 is yara na sa 87% ka mga barangay ang drug cleared Bombo Funds, no. Kasubong man sa bulig isang iban nga, no, nalain-lain nga mga law enforcement agencies kasubong sa PDEA
PNP kag Filipino Coast Guard man Bombo Funds, which is no kanami gid inisang ilang coordination sa bahin sang PDEA kag PNP Bombo Funds, no, kag ini ginapasalamatan gid, no, kaya ti isang last sinigani nga mga sa recoveries Bombo Funds sa bahin sinisang recoveries ang supply reduction, no, diri sa continue ini ang ilang efforts, which is from January to March kadagko sa mga illegal drugs nga na-seize, no, sa last month January ni Bombo Falls diri sa may Bradco Port, which is na K9 na paniling sila, no, kaupo din sinisang Philippine Coast Guard nakaseize ini sa 3 ka kilo na illegal drugs kag kasubong man sa tinalikdan lang sining Marso Bombo Funds nga 5 kilos ining nakuha sa Escalante City. So gusto ini-emphasize ni Director Tablate, no, sa PDEA Region 6 nga sa ubra nila subong ang makita is madako gid nga bagay o kon accomplishments bangod sa paghugpong o kon sa pag-coordinate, no, sang efforts sang iban nga mga law enforcement agencies na nagabilin man ini isang mensahe sa Director Tablate sa PDEA personnel nga ipadayon ng efforts kaupod ang PNP, which is subong gani manami ang ilang coordination kaga kasubong man sa Philippine Coast Guard, which is ang maga-benefit ng sini is ang community for ang ginahambalaton nga safer community Bombo Funds. Okay, no, so timayo gid kay buy na sa subong mga ido nila tanda magsimhot sang droga. Yes, correct, no, kay ini kung may drugs sa isa ka salakyan gani so sa Philippine Coast Guard kag sa PDEA hindi ginaya maghalin ang ido, no, biska na ni katabog. That's why, no, sa didto sa may Bradco Port na alerto gid ini ang mga law enforcement agencies nga magapatawag na ini sa PDEA kag dito na ini na recover ang 3 ka kilo nga illegal drug sang tinalikdan Bombo Funds. Okay, no, so tidi mo ning siling tanga daw untat nga kampanya, no, bumulyan ni. Yes, correct yun Bombo Funds, no, kag kisa mo na ni Mambalta galing kay TVs ka no ka kampanya sini tungod ini gani ang Philippine is an archipelago sa madamo sang mambal naton nga mga isla-isla nga do kapos gyud sudlon sini sa mga dugo nagaduso sa illegal nga droga, which is halin pa sa foreign countries, so no man kay Director Tablati Bombo Funds. Yes, sa Bombo Funds, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag at kang mensahe sa PDEA Region 6 Director, si Sir Alex Tablate. I believe masasabi natin na ang laki na ng naging impact ng anti-drug efforts natin ng PDEA, ng PNP, and other law enforcement agencies dito sa Western Visayas. Kasi historically, kung titingnan natin yung barangay drug clearing, i-touch natin muna yung barangay drug clearing, tapos later na yung sa supply reduction. Yes. Kasi way back mga 2017, nasa pa lang tayo around mga more than 2% pa lang yung clearing natin. And fast forward to 2022, nasa around 87% na tayo sa Western Visayas. Now, as far as supply reduction naman ang pag-usapan, sa mga recoveries, alam din naman natin na continuous yung effort natin dyan, ang PDEA, PNP, and in fact, for this year alone, from January to March, medyo malaki-laki yung mga na-seize natin ng mga shabu, particularly in Bacolod City, at itong latest yung sa Escalante City na recovery natin. Sir, among provinces and the cities po sa bilog nga Western Visayas, sir, diin ang may pinakadamo o na pinakadalagko nga nakuhaan sa mga illegal drugs, sir? So far no, ang January natin na operation, yung K9 paneling natin last time sa Bradco, nakakuha tayo doon ng 3 kilos eh. So, for the whole Western Visayas, for this year, ito yung sa ito yung sa Bacolod. Although, in previous years, meron din naman tayong mga nakuha na maramihan din in bandang San Carlos City sa Negros. Gaano po ba ka-eager na magatrabaho ito ang PDEA pagdating po sa illegal drugs? Yeah, makikita naman natin, ma'am, sa statistics, no?
And from time to time, we've been updating the media naman itong mga trabaho natin. At ito lang ang gusto kong emphasize. Sa trabaho kasi natin ngayon, ang nakita kong napakalaking bagay kung ikukumpara natin dati. Kasi dati, kanya-kanya kami ng operation eh. Ang PNP, nag-ooperate lang, o PDEA nag-ooperate. But this time, nakikita natin yung mga magagandang accomplishment in which ang mga operatives natin like PDEA, PNP, Coast Guard, and other law enforcement agencies ay nagtulong-tulong. So, ito yung naging resulta ng natin, ng coordinated efforts natin sa anti-drug campaign natin. Yes, so far sir, okay naman po yung coordination to other law enforcement units po sir. Yes, so napakaganda ng relationship na yun. And pwede rin natin masabi na kasi ngayon, alam naman natin na ang Director General ng PDEA at ng PNP ay mag-classmate sa PMA. So, nagpatuloy yung magandang relasyon ng PNP at PDEA despite sa mga konting mga aberya. Pero overall, napakaganda talaga ng impact ng pagtutulungan ng lahat ng law enforcement agencies. At kung nakita nyo kahapon, napakalaking operation din in which joint din yung sa Valenzuela area in which kuha tayo ng around 160 kilos, if I'm not mistaken. Almost 1.1 billion, sir. Almost 1.1 billion. Right, yung value nun. For sa tropa natin, ang guidance lang natin is ipagpatuloy natin yung efforts natin ngayon at of course, isama ko na rin yung mga kasama natin sa PNP and for Eastern Visayas under the leadership of Director Dongbo. Napakaganda po ngayon ng pagtutulungan ng PNP at PDEA. And of course, special mention natin yung Coast Guard na kasama din natin palagi. So, ito yung naging result ngayon ng intel sharing at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. So, we hope na ito po ay mag-continue kasi at the end of the day, ang magbe-benefit naman ito ay ang ating komunidad. So, sabi ko nga, if we really want to win this fight against illegal drugs, let's not do this simply because this is our job. Let's do this because we want to save our families, our communities. Bombo Fonz? Okay. Yes, sa Bombo Fonz, no? So, manaabis ka na wala kita diri nataghalin sinisang pagalunsar sinisang war on drug abala no ni President Rodrigo Duterte biskan wala kita diri natag as most shabualized man no nga probinsya diri sa may Negros Occidental pero makita naton nga ang drugs usugong pagitugyapon pero ginatingwaan man sa aton nga mga law enforcement agency nga at least mahagan-hagan ni nga dula diri ang illegal nga droga Bombo Fonz. Yes, sa Bombo Fonz, amayad to ang mga balitang agikan sa patrol. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Lianizil Minardo sa report sa patrol. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 43 minutos. Nakaligan sa takna alas 8 sa gabi. Ano ba sa ato sa ring pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Amo nang ginambalta nga tuod sige-sige man ang kampanya ta pero nga nga daw ay man katapnaan no kung kaysa daw maduda ng pila naton sa ka makuturan mo sinano gina-recycle ang droga o nga way nagakaubas no pero tindi rin magurumatuod yung gina-recycle kay if we observe no sa mga operations nila lagko man ang mga operations kag ang mga player diri ko makambal nga ang mga naga supply ang mga supplier way kadlok no diri sa mga otoridad no kag mga tawo ti mo man ginahambal ko yun nga ang kapital mo sa iya laway lang kag kulba pero kung kaysa may mga misunderstanding man sa sulod sa organisasyon sa mga legalista nga ang ilang mga miyembro no ginapamatay man nila ilang mga tinawag ginapamatay man nila kay may ara man sang mga instances nga masulod ang isa ka tawo no mabaligya hindi man ma-deliver balik ang presyo o
kung ang kwarta, ang kantidad sang droga nga iya siring ginkuha. Ti mo nang diferensya da. No, nga ti katabo man, no, ang feud, no, in between sa ilang internal organization sa illegal nga droga. Ti mo to, aligat to pag katabo gito sa Escalante, nag-interview kita sa PDEA, ti ang main nga supplier gid ya, no other than the mga Chinese. Mga Chinese nationals, ti paano ta makuan man, paano ta tap na ini, paano ta balabagan ini mga Chinese nationals. No, so siguro mula ako ano sila i-declare sila ibig mga persona nung gata pero muna kay ang aton nga ang aton nga gobyerno man subong dikit man to sa may bahin sang no, sa bahin sang mga Chinese daw mayo ya, no, good sila iya, no, sa mga Chinese naton, no, ang aton iya makabanan nga gobyerno, no. So balo naman magtas na, no, kung daw ano ka close dito si President Rodrigo Duterte, no, sa bahin sang no, sa bahin sang mga Chinese or sa China. Okay na to sa report ni Bobo Dinis, no, hindi kita madula ang Sinovac nga vaccine. Sige, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines, Standard Time, 45 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. May nabilin na kita mga panumdum, Kung may tiyempo kita pagbalik ta, basta may kupod na si Dr. Sifar Gerhard Kailian, kay balaon naton to makabanan, no, ang obra pa trabaho sang PIMT subong sa probinsya. Since nga ti mga quarantine facilities naton, way na mga tawo subong. No, kay nagkarakuan na, no, ubos na yung makabanan ng gwa tanan-tanan kay ti nag-alayo naman ang aton iya makabanan nga makaturan nga na-infect sang COVID. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang
kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagat. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 52 minutos na nakaligan sa takna ng alas 8 sa gabi. No, basi malangalang kita Bombo Kim, no? Pero sige lang no? Balikan tala na ko si Dr. Sifard Gerhard Kailian. No, dili makabanan sa ato sa ring pagpalagad ining pinaka-latest, no? Nga kuana, nga tutukan naman, no? Subong sa ngaton sa ring mga kuana, no? Makatapo sang PIMT. Diri sa may bahin sa probinsya sa Negros Occidental kay ti kuana, hawan-hawan na gid. No? Ang nakolekta naton nga data, no? So diri sa aton sa ring mga quarantine facilities like dito sa Silay, sa Ibi Magalona, ining mga nabaldog man nga kuan bla, no? Nga mga housing project, no? Kag dito man sa Cadiz, nga dako but sinong nakabenepisyo dako sini, no? Sang sining Yolanda Housing Project ka bilyones ka pesos man. Ginaman diri pero ang nagtilindog mga substandard, no? Lain pagid gani to ya sa Leyte mo, no? Nga agyan niya sang ikaduha pagid nga bagyo nagkalahapay. Tapos amakan pang dingding. Pwerte, no? So muna nga nagahambal ta sa mga corruption pero balik doon ta ang mga nagligad mga administrasyon, no? Nga pwerte mga pagpangurakot ng binanggranon man. Mga politiko. Nga basta hindi ganun explicar ang manggad niya, no? Ina kinamatan. Muna ambal sang kilala ta, no? Sa mga politiko hindi explicar ang manggad niya, ina kinamatan. Di din pa binanaghalin, no? Di ba? So sa aton, no? Hawan-hawan ang aton nga mga quarantine facilities. Why na gid ya? No? Wala na gid ya. Di ko lang tawon tabi ang kwansang province of Negros Occidental. No, ang data tamaan na lagi ka jutay mo, no? Imagine ang kaso ya gani tag pulo na tag 11,
siling ko na may mga may mga LGUs kita sa probinsya nga way nagiti gani isang kaso. Aray bag-oho, no, nga record ya makabanan. So may active case kita, 90 na lang. Ato sining active case. So sa kabukusan, may total deaths kita nga 1,956 sa bilog nga probinsya sa isang sugod na katuig, no? So may total case kita nga 41,246. Di ang recovery na 31,199. So plus 90, no? Kabuinan sang deaths, no? Di mo na, no? As of today, no? So may na-record lang nga kaso ang probinsya sa Negros Occidental nga isa lang ya, no, ang aton nga re-record nga kaso, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Active case naton is 90, no, ang deaths nato sa Badlaw wala kita deaths. So ang recoveries 4 ang na-record. So amo ni mga maayo nga indikasyon, no, sa bahin sang aton sa ring nga makota sa mga provincial officials naton headed by Governor Bong Lacson, no, nga ti candidates for kuan man kita, no, for alert level 1. Ang Iloilo, no, as per information nga nabato naton by March 16, no, 2022, so mapaidalom naman to ang kuan, ang sudad sa Iloilo, balik na sila sa alert level 1. Ti daw kanami, no, kung magabalik sila iya makabaran sa alert level 1. Amo gid man na Bombo Kim, no? Gambal na ko dito ay Japan. No? So naga-kuan Japan, no? Do si Bumbulyan pang report. So kabalo ka mo sa 38 ka mga provinces nga pinalom sa alert level 1, no? Why na madala ang Negros Occidental, ang probinsya sang Iloilo? No? Why na sila madala? Last February 28, no? So in total 80 provinces, no, sa bilog nga pungsod Pilipinas, 81 provinces sa bilog nga pungsod Pilipinas finally no, by March 16 to March 31 balik na gimana sa alert level 1. Duay naman ang gid subong, no, ang COVID munabla nalabutan ng herd immunity ta, and mostly sa aton vaccinated naman ti sino pang tapikan sang COVID, no? Ti pelayo lang matapikan ng ibang wala mabakunahan pero ginarespeto taman sila Japon. No, importante subong nga safe kita. Kag maka-confirm gid kita, no, nga ti effective gid ang bakuna, no, sa aton sa nga lawas. Kay even before, no, since nga ti nagburubatsyag banta, so ay lagi pahuway lang gid, no. Hindi lagi kita makabanan kakwan, hindi lagi kita siling nga ti madalman gid kita. Kay siling sa mga experts kag naka-test kita na, no, nga kung vaccinated ka kag malatnan ka, so maging mild na lang imong eksperyensahon, hindi na maging severe, and that is true, no. Gusto ina tama, no, sabahin sa ato sa ring nga mga kauturan, no, ang ining mga hambal sa aton nga mga experts, no. So although nga tapos na, no, do ay na magid, no, but may malutaw pa ning mga variant ni kanong pinakalas ang Omicron, no, ano igo magtadi nga nagtalaas man ato sa ring nga kaso. May malutaw magid na sulihi pero never mind. Hindi siling never mind isikway mo sila kundi nga siyempre chill lang kita, no, kay bisan ano pa nga mga variant ang matuhaw da o luwas sa fully vaccinated naka-booster ka pa, no, so dako na nga preparasyon sa imo sa ning lawas. Ang ining pagpainalom sa pa-booster shots naton, no? So good indication, no, kag nagtinguha man kita, no, saban sa ato sa ring nga mga kauturan nga kuan kita, no, kooperar sa isa ka isa para malabot taman ang handom naton. So okay na ini, no, o why nagtasang kuan basta nga vaccinated kita, no, sa mga kabombo naton. So pero sige pa sa nasiling tana ang aton vaccination. So open pa ang aton nga mga vaccination centers and everyone is welcome, no. So hindi kita maging hesitant, so di makabangkati hindi pa uli ang tanan, no. Vaccine is good, no. Vaccine is
suitable gid no sa aton sa nga lawas. Okay, mas labi man aton ini nga kinanglanon. Vaccine is good, vaccine is safe, vaccine is worth. Okay, barato pa subong nga bako, barato kay libre pa subong ang bakuna. So, take tang opportunity, i-grab tang opportunity nga maka-avail kita sini. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, impo alas 9 ng takla sa gabi sa aton nga para tuntunan. Iban nga may issues, mabalita, bantayan karon sa pagpalagad sa bombohan ay sa gabi. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. No? So, ang ialagad, Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upaw na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario.
sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyad tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, at dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagid yatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagod malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Miyerkules, petsa 9 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, duha ka mga katapo sa nga New People's Army ang patay, samtang duha ka mga soldado ang pilason sa nagluntad nga engkwentro, no? Kasunod sa nga report sa mga residente nga mayara sa nga presensya sa nga makawala nga grupo sa barangay Amin, Banua, sang Isabela, Negros Occidental. Ginarespondihan no sa nga tropa sa nga gobyerno nagikan sa 62nd IB kag mga kapulisan nagikan sa Isabela Municipal Police Station ang nasambit nga report sa mga pumuluyo nga mayara sa nga presensya sa mga katapo sa nga New People's Army sa barangay Amin, Banua, sa nga Isabela, kaga kapinapulo no ka mga New People Army members ang naengkwentro sang tropa nga nagdugay sa nga 3 ka minutos. Tiya apisar nga 3 minutes lang ang ilang pagbayluhanay sa nga atake kag lupok ti may duhano ka mga miyembro sa nga NPA nga nadulaan gid sang kabuhi. Maya isa man ka NPA nga nadakpan kaya ang natabo nagapalagyo inino sa kaingod sini nga barangay kaya nangayo siya dayon sa nga bulig sa mga pumuluyo. Ti ang mga pumuluyo nagpanugid sa kapulisan. Siyempre, sinuman bala nga may luyag nga may NPA da sa inyo lugar, nag-report na gani ang mga residente nga may presensya sa nga makawala nga grupo sa piyak nga barangay, tapos dira ka pa mangayo bulig. Kaya, nadakpan ang isa ka NPA kag maayo lamang, kaya wala sang may nadulaan sang kabuhi sa bahin sang gobyerno, duha ka mga soldado ang napilasan. Samtang nagapabili ang presyo sa nga prime commodities sa probinsya sa nga Negros Occidental, apisar sa nga pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo. Kaga next week ginalauman pagid ang another na naman big time price hike sa presyo sa nga produktong petrolyo.
Suno sa Department of Trade and Industry Negros Occidental, DTI Negros Occidental, hindi gilayon no nga makapatuman sa nga pagsaka sa presyo sa mga prime commodities bangod mayara sa nga ginasunod nga suggested retail price. No, iniapisar sa mga ginalauman na bala no sa karon nga syempre una na masaka ang presyo sa gasolina, dasun masunod naman ini ang presyo sa mga pagkaon, sa mga balaklon, kaga presyo sa nga kuryente. Apang suno sa DTI Negros Occidental, hindi man gilayon no nga makapasaka sa nga presyo sa nasambit nga mga produkto bangod mayara sa nga pag-aagyan no nga proseso antes makapatuman sa nga price increase. Ginalantaw nga mahimo no nga magtaas ang presyo sa mga nagapangunan bilang mga balaklon bangod wala no ang mga ini sa nga control sa pagtaas sa nga produktong petrolyo. Nagapadayon sa karon ang price monitoring no sa nga Department of Trade and Industry kaga mayara man sa mga anunsyo sa mga announcement sa tion no nga mayara sa nga pagbag-o sa presyo no sa nagapanguna nga mga balaklon. Sa tion abi nga may mga reklamo ang mga konsumidor nga for example wala pa yabi ka declare ang DTI balang may price increase pero may pila na ya ka mga establishmento, may pila na ka mga balaligyaan nga sila lang gid mismo ang nagapasaka sa nga presyo mahimo no nga ipalabot sa talatapan sa Department of Trade and Industry agud nga mahatagan sang atensyon kaga agud nga mahatagan man no sang solusyon. Nagapanugyan ang pinuno sa Energy Resources Development Utilization Division no sa Department of Energy Visayas nga magtipid kita kadungan sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa karon no nga nagapadayon ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo dapat ugalion kumbaga masamihon bala no ang fuel conservation kaangay sa hindi abi paglakat gamit no ang kaugalingon nga salakyan kung wala man lang sa importante nga kaladtuan. Kung sang una panumdumon tanay no kung ang isa ka tawo worth the wait bala, subong panumdumon ta na kung worth the gas bala siya no. At kung hindi man lang siya worth the gas, kung hindi man lang worth the gas ang aton nga kaladtuan, pagmamunong na lang kita sa aton mga puluyan kaya kamahal sa karon sang gasolina. Dapat ginaplano man sa tagsa ka pamilya kung ang mga ini ang maglakat kag kun mahimo nga isa lang kasalakyan ang gamiton agud nga makakinot sa gasolina. Pilion man no ang mga ruta bala nga mas malapit sa padulungan kaga dapat likawan gid ang magtalang no agud nga hindi bala magastuhan sa gatong kaga alalay lang no ang pagtapak sa gasolinador. Kung magbakal sa salakyan, pilion ang electric cars although mas mahal lang no ang electric hybrid cars bangod madutay ang demand sa karon apang mas makakinot no ang mga konsumidor kung gamit ini. Kaga hindi man lang gasolina ang nagamahal no pati ang LPG liquefied petroleum gas no nagamahal naman. So magamit o ko na gina advice gino magamit na lamang sang uling sa baylo sa LPG pang kung wala bi ang mga pumuluyo sa kuhaan sang uling bala especially nga magluto bi sa mga linaga. So magbutang gina-advise gino magbutang sa matinlo nga kutsara bangod ini ang maayo no nga heat conductor gani doble no ang init sa ginaluto mo especially sa mga sabaw nga nagikan sa sagwa kaga sa sulod sang kaldero kaga para mas makatipid no tingbo na lang ang mga pagluto sang pagkaon. Kung magbakal sang plancha dapat pilion no ang mayara sa maayo nga energy efficiency. Akson man no ang tanan nga mga nakasaksak nga mga appliances nga wala man ginagamit agud nga makatipid kita sa kuryente. Muna lang ginasubong aton mahimo no as much as possible magtipid gid kita biskan no nabi mahambal ang gamay lang epekto pero supot man ina mga kabombo no. So amo na ang aton nga kumbaga amo na lang nang aton nga mga tika nga pagahimuon no kita na lang ma-adjust tubtob nga wala pa nakahimo sa nga tikang ang gobyerno. Samtang ginapreparahan na sa provincial government sa Negros Occidental ang ginaluto sa karon nga transport strike sa mga transport groups kasunod sa asod-asod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Suno kaya Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson no lantawon sini ko na ano ang dapat balang obrahon bangod nga agod hindi no mangina problema sang mga empleyado ang nasambit nga transport strike isa na diri no ang capital employees.
Kaya hindi man gadaan tanan no ang mayara sang private cars. Ang mga may private cars do sila gid din makabenepisyo sa patigayunon nga transport strike. Kaya hindi man sila apektado ya wala man sila naga-commute kag mas mahawan gani ang dala. Magapatigayon no ang gobernador sa nga carpooling agon nga makatrabaho sa gihapon ang mga empleyado apisar nga may ginapatigayon nga transport strike. Ang mga BPO companies bala no mayara man sila sa mga shuttle amo ng mga nagadulong kag nagasugat sa ila, although ang Stone bala ang sentrong samahan ng tsuper at operators ng Negros kag may pila pa gito ka mga grupo nga hindi makigbahin no sa patigayunon nga transport strike. Tani i-konsiderar no sa nga transport sector sa mga transport groups ang ini nga tikang kung necessary gid man, kaya hindi man lang ang mga commuters no ang mabudlayan kung wala sang salakyan kundi kasubong man ang mga drivers. Kaya sa 5 kaadlaw nga may transport strike, 5 mas lakadlaw nga hindi ka biyahe, 5 mas lakadlaw nga hindi makapangita sa nga kwarta no nga ipasulod dira sa ilang panimalay. Dugay-dugay aton man check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Liani Zilminardo. Tuhoy sa anay katapo sa nga New People's Army nga nagasungka sa nga iyang armas luthang kaga explosive device sa Silay City Police Station. Kaya interview din no si Bombo Liani Zilminardo sa hepe sa nga Silay City Police Station si Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Kaga ang 3rd Infantry Division sa nga Philippine Army mayara sa nga 114 ka mga riflemen nga naggraduar. 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 ang gabi. Siningation ato na checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Liani Zilminardo. Bombo Liani, please come in. Samtang nagapag-angot kita mga kabombo no kaya Bombo Liani, kaya aton na pagka-checkeron kung kamusta sa karon ang sitwasyon sa nga syudad sa Bacolod kagatuhoy diri bala sa anay katapo sa nga New People's Army nga nagsungka sa nga armas luthang kaga explosive device. Kaya mayara na no sang ginhatag nga mga benepisyo bala o kumbaga mayara sa nga armas bay lubugas no ang aton kapulisan nga inisyatibo agon mainganyo no ining mga pumuluyo nga magsungka sang ilang nga mga armas luthang. Yara na sa piyang kalinya si Bombo Liani Zilminardo. Bombo Liani, please come in. Yes, sa Bombo Jaire, no, isa naman ini kamaayang nga balita kung sa diin ini ang former New People's Army naga-surrender ini sa iyang firearms, no, kaga kasubong man sa isa ka explosive device dira sa may Silay PNP Bombo Jaire, no, ini naga-self-confess ini ang former member sa nga NPA Bombo Jaire, no, pa nag-surrender ini siya nga loose firearm nga kalibre 38 revolver nga mayara 2 ka live ammunition kag isa ka hand grenade nga M26 lemon type Bombo Jaire, no, sa amo ini ang explosive device dira sa may Silay Component City Police Station sa nga kagina lang gid Bombo Jaire, no, Marso 9, 2022 kung sa diin Bombo Jaire ini ginbayluhan sang bugas, no, Bombo Jaire angot ini sa proyekto sa Negros Occidental Police Provincial Office, no, armas baylo bugas kung mayara armas luthang ang isa ka persona bayluhan ini sang isa ka sako nga bugas sa Bombo Jaire, no, kung sa diin suno sini kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate nagapasalamat gid ini siya sa local government unit Bombo Jaire kay ginasuportahan ini ang ilang proyekto nga armas baylo bugas kag kasubong man no nga nagapanawagan ini sa mga katapo o kana sa mga mayara bala no sang illegal nga armas luthang nga kung pwede i-surrender ini nila kag bayluhan ini sa bugas, no, paagis ni Bombo Jaire, no, isa ini ka manifestation sang intention man to live a normal and kasubong haman na Bombo Jaire nga live a normal and a peaceful life, no, kag hindi lamang ini para sa mga hindi lang mang ini Bombo Jaire para sa mga ginatawag naton bala nga katapo sa nga NPA o kung mga former rebels kundi pwede maniha Bombo Jaire sa mga ordinaryo, no, nga mga pumuluyo dira sa may syudad sang Silay Bombo Jaire. So nagapasalamat gid ini, no, si Police Lieutenant Colonel Pitate, no, sa pag pag yun o kung sa nga pag pati
man bala sa mga pumuluyo dira Bambujayri no nga kung may-ari sila armas luthang nga illegal so pwede gid nila masungka dira sa may Silay City Police Station na Bambujayri. Pila ni Bombolyani ka bugas ang iyang nabaton, isa ka sako? Yes, isa ka sako ini ang nabaton sini isang former NPA kagaya ni Bambujayri ang siya ni ang kauna-unahan no nga personal nagasungka dira sang iyang armas luthang kag ini do hindi gid masiling pa nga nag-surrender kay wala pa siya record nga nag-surrender pero do naglaylo pero dira personal ano siya nga nagkadto sa may Silay City Police Station Bambujayri para isungka ini ang iyang armas luthang no kaga sa bahin sini sa isa ka tuig dira nga pagapungko no ni Police Lieutenant Colonel Pitati so madamo na sa nga nagsungka dira sang armas luthang no pero ini ang iban nga mga anay rebelde pinaagi sa mga local government unit o kana sa barangay captain na nila Bambujayri that's why ang identity no hindi kilalaan kaga pero diri first time ini nga personal nga nagkadto dira sa may Silay City Police Station Bambujayri. Kaga bangod nga nagsungka siya Bombolyani sa nga iyang armas maambal naton nga ano naman siya doon kumbaga doon nagbagong buhay naman siya naghali naman siya siguro sa makawala nga grupo. Correct gid Bambujayri kay no ini paagi man Bambujayri nga do mahambal nato no do kakapoy naman ni para sa mga anay rebelde nga nagasulungka Bambujayri no nga sige pada ka pinainit o kung magataris sa kabukiran kaga ang ila sini nga pagapangabuhi hindi mo mapaktan na Bambujayri kay kung makainkwento da karon no hindi man na pwede nga magasinugat anay dira is magtinulokay lang sam na kung sino ang makauna sina si Buenas Bambujayri pero kung mapuruhan kasi amo man na ang malas sa bahin sini sa mga New People's Army Bambujayri. So Bambujayri para sa dugang balang pahayag kagaming sahi pamatian nato no ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Regarding sa former NPA nga nag-surrender sa ilang firearms and explosives sa Silay PNP, ano nga mga firearms sa mga explosives? Bumbulaan ni kagina na taron mga alauna siguro. Ang surrender din nga firearms sa aton amo ang 38 caliber revolver no with 2 live ammunitions tapos isa ka lemon type na hand grenade. Amo nang surrender sa aton diri sa former nag-confess sa aton na former rebel. Yes, pero sir ang former NPA ni dugay na siya sir nga nag-surrender sir no. Why siya nakasurrender actually? Naglaylo lang bala, nag-detach lang sa self sa hublag sa sang record na nag-surrender sa government. Till now lang subong na siya nga nag-surrender sa iya ginahuptan nga firearms, firearm na kag explosives na for a long time sa iya pag inakop o sa custody niya nga explosives and fire. Ini ang nga pag-surrender niya ni Sir Project Gyapon sa Armas by Lubugase. Yes, so this is sa Armas by Lubugas namon na mag-surrender sila ginindaan namon sa bugas man and according to him it is time na rin siguro siya na manifestation na na siya live with the peaceful man na life. For so long although nag-detach siya sang kagalingon niya sa hublag or sa group ng NPA, ara gihapon na sa posisyon niya ang firearm and explosive sa kumbaga gahupot sa gihapon sa mga illegal na items or those firearms ko tawag nato. Sir, sa na-remember mo sir, halin sa isang project nga ni sir nga nagsugod kamo nag-launch sa Armas by Lubugas mga pila na sir ka anay NPA ang nag-surrender sinisang ilang mga firearms. Actually, ang before naman nga nag-surrender kung kaysa ginatagi lang nila sa mga barangay official sa Bumboyani. Yes. So kung hindi man naton maano gid ang ascertain ang mga identities ng iban so hindi naton ma-determine until this time lang nagkadto sa diri ay tungod man kay may ara kita didto nga Community Police Action Center nga ginpatigayon dito sa Hinterland Barangays nga kumbaga na-reach out na gid naton bala ang ang dito sa mga part lang areas sa aton Hinterland Barangays na-feel na nilang presence ang aton kapulisan dito with the help of our mga advocacy support groups na force multipliers na
padangat naton dito ng aton programa nga manara kita nga mo ning Armas by Lubugas. And then amo na ano siya na inganyo na voluntarily surrendered yung ano na ang explosives and firearm. Right along time naman siya position as a former member of the communist terrorist group or ang NPA. Sir, ang Armas by Lubugas, sir, hindi lang ni para sir sa mga NPA, no? Mga miyembro o na mga ana NPA, kundi kasubong man sir sa mga ordinary people na gusto magsungka sa ilang mga firearms. Yes, this is for all people na gusto magsungka sa ilang ginahuptan nga lost firearms, no? Illegal nga armas dira. Amuning programa naton para pang inganyo sa ila. Ang nasabton ko lang to kagina ganyan nalipat ko sa batsa for almost 1 year na stand ko diri as Chief of Police ang gidlansar man naton ang programa na Armas by Lubugas. So far, officially in our record, this is the first time na may nag-surrender na former rebel na nag-ano siya nga former rebel siya. Na personal po, no? Ano naman? Oo, nga personal. Kaya ang iban ko hindi natin mo itong balikan ko hindi natin ma-certain kaging paagi nila sa mga barangay captains nila o mga barangay officials. So ang aton Armas by Lubugas, this is for all Bombolyani, no? Kung mag-surrender gani na consider gid naton amuning mga tao nga gusto na gid ang kalinong kagkatawhay kag ang mga law-abiding citizens kay maano nila nga ang ilang inahuptan dira na pabalo naton nga illegal. So gina-surrender nila, no. So then pagabayluhan naton sa bugas which is we are very thankful to our LGU. Masuportahan ng aton LGU ang aton programa. This is actually program of the province-wide. This program was implemented province-wide ng Armas by Lubugas and in collaboration with our LGU na nagahatag suporta sa amon, particularly sa Silay PNP. Amon LGU pasalbata ko gid senior mark na suportahan niya ining nami nga programa sa nokpong Armas by Lubugas. Yes. So I'm Police Lieutenant Colonel Robert Pitati, the Chief of Police of Silay PNP. Ginapanawagan ko lang sa tanan nga pumuluyo sa Silay City na kami sa Silay PNP may ara gihapon ang amon nga programa na Armas by Lubugas, no? Despite we are in election period, may gun ban kita, but if you will voluntarily surrender your firearms, those firearms nga ara dira, wala ka masang kaso nga ang tubangon, but sa kabaylo kasi na tagaan namon kamo sa libreng isa ka sako ang bugas sa isa ka firearm ninyo nga isurrender sa amon. So ginahangyo ginamon para ma-maintain man naton dito ang kalinong katawhay gid through malikawan naton ang mga kalatabo nga insidente na pagi sa paggamit sa mga illegal nga armas. So ginahangyo ginamon ang mga pumuluyo diri nga kumayara pa kamo dira nga inahuptan lost firearms pag-surrender na lang ninyo diri sa Silay PNP. Kay kami kalipay gid sina ara i-surrender ninyo ang ginahuptan na instead na mag-conduct pa kami sa iron hand approach or mag-conduct pa kami sa police operations against lost firearms, voluntaryo na lang ninyo kay gasungka diri sa amin. And pag-abus is exchange naman nila sa one sack of good. Bombo Jairi. Yes, Bombo Jairi, no? Isagid ini ka maayo man nga plataforma o na proyekto ini ang Armas by Lubugas, no? Kung sa diin gani Bombo Jairi, no nga ini sila personal nila nga i-surrender ini ang ilang armas luthang kagabaylohan bugas kagetido ka inibalah na sa bahin sang kapulisan man unless nga mag-conduct sini sila sang mga police operations, no, nga magpanguha ini sa mga illegal nga gahukot sang armas luthang sa bahin siya sang proyekto nga Armas by Lubugas. So nagakaganyat man ini ang may mga illegal firearms nga nagahukot ang Bombo Jairi. Amo na gani Bombolyani, mas maayo pa nga ikaw na lang gid mismo ang ma-surrender, no, kaysa madakpan ka pa, wala kaya sang isa ka sako nga bugas, pasakaan ka pa sang kaso.
correct gid bang Bajayre diriya sa kung i-surrender mo no may bayluhan ka bugas kag wala iya sang ipasaka ang kaso no unlike tuod nga madakpan ka ini nga nagahupot sa illegal nga armas pero pasakaan ka pa sa nga kaso kag imagine duha ka kaso kay ti subong gun ban no kag kasubong pagyeda sang isa man nga paglapas ni sa ginatawag no nga paghupot sang illegal firearms bang Bajayre. Mama Jairi, isa man ka good news, no? Diri sa bahin niya, sa nga mayara, bago nga 114 ka rifleman, o na bago nga naggraduar nga mga soldado nga magadugang ini sa pwersaman sa nga 3rd Infantry Spearhead Division, o na sa 3rd ID Bamba Jairi, no? Kung sa diin naggraduar, ini sila sang Marso 7, 2022, kag ini kagdungan, man nga gintagaan sila kag nakabaton, ini sa R4, no? Nga carbine, o kana issued rifle ini Bamba Jairi sa bahin sang sa bahin ini Bamba Jairi na sang mga kasoldaduhan nga bago nag-graduate. So ini ang ceremony ginpangunahan man ni Major General Benedict M. Arevalo, ang 3rd ID Commander bilang guest honor man kag speaker sa mga soldado nga nakatapos ini sa Candidate Soldier Course Class 668 2021 Bamba Jairi. So ini ang 114 ka bag-o nga mga graduate so mayara ini duha ka batch pack nga nagapadayon sa ilang training sini Bamba Jairi kag nakatalana man nga mag-graduate no. So nakatalana ning ibutang ang bag-o nga mga kasoldaduhan sa nagakalain-lain nga tactical units nga sakop isang 3rd Infantry Division ng Bamba Jairi. So congratulations kasi ila Bombolyani no kagkabay pa nga mahimo gid nila ang ilaman nga mga responsibilities sa pag-serve sa aton nga pungsod. Yes, correct na Bamba Jairi. So ginapanginbulahan ginaton no kung gina-congratulate ini ang 114 ka bag-o nga rifleman kag kasubong man na Bamba Jairi ang duha pa ka class nga mga graduate sini Bamba Jairi. Kamusta da sa karon Bombolyani ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod ilabi na Bombolyani ang lakat sa nga trapiko sa karon nga duha kadamo gid o kana kadako gid sa pagsaka sa nga gasolina. Yes, Bamba Jairi, subong ang teatro nga siyempre sa may syudad sa Bacolod, medyo magalum-galumon, kag matugnawon sini ang huyop sang hangin, pag iniyang sa bahin sa nga lakas ng trapiko, no? So, madamo pa sang salakyan yung makita natin, ang gapakadto pa kari, although may pagtaas sini sang gasolina, o kana sang fuel, no? Crudo, gasolina, kag pa da nga klase sang petrolyo, Bamba Jairi, no? Kay ti ini do mahambal sa naman nga, do ka secondary needs, ini sang aton nga mga kauturan, nga may mga salakyan na Bamba Jairi, no private and public vehicles man. So subong nga Bamba Jairi madamo pa sang salakyan kag mga kauturan naton ang yari no sa may sagwa sang syudad sang Bacolod Bamba Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Yes, Bamba Jairi, amo yadto ang mga balita gikan sa patrol. Ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Madamo gid nga salamat kaya Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So mga kabombo, mantayan tano ang ikaapat nga round sa nga peace talks nga patigayunon sa mga delegation sa nga Russia kaga Ukraine. Kaya may isa ka Russian negotiator nga nagpahayag nga patigayunon ang 4th round sa nga peace talks sa Belarus gihapon no sa border sa nga Belarus very very soon kuno. Kabay pa matabo gid no very very soon kaga kabay pa nga may gid sila may mahisugtan gid sila bala may ara gid sila maagrihan especially ining ceasefire nga maguntat ng pagpangatake sang Russia sa Ukraine kaya pila na ikaapat na ini pero wala gihapon wala nagauntat no ang ginamo dito sa pungsod hindi gihapon nila makuha ang kung ano gid man ang ilang hindi sila bala gihapon makakuha sang makasugtan no ang duha ka bahin. Kaya nagamit lang da sila pero ang mga sibilyan to, mga soldado to sa Ukraine, adlaw-adlaw may ara sang nagakapatay. So kabay pa no nga gin man sila mahatagan man bala sa nga pagtamod no ang ginapangayo sa nga Ukraine nga ceasefire kay kabay pa ikonsiderar gid na no sa nga Russia although nagpromesa no si Russian President Vladimir Putin nga magapadayon ang conflict sa tunga sa nga duha ka pungsod tubtob nga malabot ang iya nga demands. Patiga-tigaan na lang gid niya no. So pangamiuan ta lang gihapon mga kabombo ang sitwasyon sa mga pumuluyo dito especially sa mga sibilyan, especially sa mga kabataan sa pungsod Ukraine.
4 minutos ang nakaligad sa takna alas sa 10 ng gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamogin nga salamat sa pagupod sa amon sining nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the
the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS.